Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sa good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabiling Radyo Bacolod. Paradyo Bombo. Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa katapusan niya bahin sa katong sugilanon sa ton palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Gusto kong magdalagan pagwa sang banyo. Apang hindi ko matikang ang akong mga tiil. Ginlansang ako sa akong gintindugan. Mabatsyagan ko. Nagapalamog na ang akong bilog ng lawas. Kag nagapalammalhas na ako. Pamatsyag ko. Do may kalayo nga nagaputo sa bugos ko nga pagkatawo. Ano pala ini? Aber, piyungon kong akong mga mata. Kay basi kong pananawan ko lang nakita ko. Piyong ako. Ara, nakapiyong na ako. Karon, muklaton ko ng akong mga mata. Wala na? Wala ko na makitang utod na ulo. Sa baylo. Ang kaugalingon ko na ang makita ko. Apa nga? Nga amo sina. Nga. Nagapalang nisik ang akong mga mata. Magwa ako din sa banyo. Magwa ako din sa kwarto. Alice! Madali-dali ako.
Palayo ko dire. Panggitaon ko si Chief Pablo, ang caretaker. Ba, ato siya. Ay, ano ini? Hinali nga. Nagatiyog ang pananawan ko. Malipong. Alice, salamat nga naupawan ka na. Nalipong ka sang hinali. Daisy? May kinauyatan siya nga Biblia. Kag may mga pulis na akong makita. Daisy? Ano natabo? Nga kadamos ang tao diri. Karika, buligan ko na ikaw nga makatindog. Oo. Mabalik kita sa kwarto naton. Dali. Miss, madali lang. Sa din ka mo makadto? Mabalik na kami sa among kwarto, sir. Para nga makapahuway ang kaupod ko. Ate sige. Pero palihog lang ha. Maganda lang kamo. Kung kinahanglan namon kamo sa amon padayon nga investigasyon. Okay, sir. Daisy? Nakakadamos ang tao sa guha. Alice, wala na si Choy Pablo. Patay na siya. Ano? Ano natabo sa iya? Magpamati ka. Kay sugiran ko ikaw sa natabo. Matapos ka nga nagwa sa kwarto nga ini. Ano? Oo, Alice. Nagwa ka kaina sa kwarto. Hindi na ato ikaw. Kundi ginsudlan ka sang kalag sang babae nga utod ang ulo. Kag paagi sa imo. Ginsukmatan sang amo nga kalag si Choy Pablo. Nga amo gali ang nagpatay sa iya. Diyos ko. Ang babae gali nga ato. Nangin occupants ang apartel nga ini. Kag isahanon nga nagdayon diri. Anom ka bulan nang nakaligad. Nakaangkon sang interes si Choy Pablo sa iya. Sang nahibalaan niya nga naghalin ini sa ibang nga pungsod. Kag may madamong akwarta nga dala. Kag isa kuno kagabi sinha. Ginhandom niya nga kawatan ang amo nga babaye. Apang nakabugtaw ang amo nga babaye. Kag nagbato ini. Gani gintarantar si Choy Pablo. Kag para nga hindi makapanugid. Ginpatay niya ini. Kag ginutod-utod ang lawas. Ginsulod niya sa plastic bag ang ulo kag duha ka kamot sini. Kag sa duha pagid ka plastic niya ginsulod. Ang iban pangabahin sang lawas sang amo nga babaye.
Ginbayaan niya sang makadali. Ang plastik nga nasudlan sang ulo kag kamot sa sulod sang kabinet. Para ihaboy sa suba ang iban pa nga mga plastik nga nasudlan sang iban pa nga bahin sang lawas. Kag sa indi maathag nga kabangdanan. Sang balikan niyang plastic bag sa kabinet, wala na ini. Ano? Sa kahadlok niya, nga may makakita sa amo nga parte sang lawas. Nagpabilin siya nga nagtrabaho diri para padayon nga pangitaon ang mga plastik. Kag sa sobra nga kahadlok ni Choy Pablo nga nagsulod sa lawas mong kalag sang amo nga babayi, kag insukmat sa iyang iyakalain, nagdalagan ini pagwa. Daw naglain ang ulo sini. Tubtob nga nabungguan siya sa nagahagunos nga salakyan. Diyos ko, wala gid ako maghuna-huna. Gingamit ako sang amo nga babaye para mahatagan sang hustisya ang iya kamatayon. Okay, miss. Salamat. Bye. Ang receptionist ato? Oo. Ote, ano ko no? Suno sa iya. Naghambal ang tag-iya sang apartel. Ngantes kuno kita mag-check out, boss. Mapablessing kuno anay sila. Kag kita ang special guest. Ano? Oo. Kay paagi sa aton, nasulbar ang problema diri. Kag magabalik na sa normal ang lakat sang ilang negosyo. Kag hindi lang inaalis. If ever kuno nga makabalik kita diri liwat sa Baguio, free accommodations kuno kita. Bongga, hindi bala? Husto ka? Ay, apang sa madason, kung ipadalagin man kami liwat ni Desi sa isa ka seminar, hindi na ako magdayon sa amo sini kabaratuhon nga lugar. Mamutel, lagid kami ya. Magabiyan, diri natapos na ton matahong kasaysayan sa ton palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Paradio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice.
isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob
nga magbinitog-bitog kag mangin pass-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga-ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pangasay sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon, kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga silay kag nagpatukod ini sang pinakaunaman nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio de Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang Santo Obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral rason kun nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus. Ang main function sini amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian.
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kafe. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Maayong adlaw naman mga palangga na mga suki sa kahanginan. Sa adlaw nga ini, isa naman kasulat ang aton basahon. Kagang aton tagpadala, nagapatawag lang sa ngalan, Jake. May nobya siya nga tawag lang naton kay Amor. Sponsor niya sadto si Amor sa ROTC. Nangin close friend sila sa college days. Tub-tub na nag-untat siya sa pagtuon, tugod ang masakit ini. Samtang si Amor naman, nag-transfer man sa Iloilo. Ang laom ni Jake, kung hindi na sila magkita ay pa. Tub-tubi sa kadlaw sina, sa pagsugod gid sang kasaysayan ni Jake, ngayagin pasakop, kagaton man hatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Hugot nga pagtuo. As my life goes on,
Mig, hindi ko na magwantang tugnaw dito sa sulod sa sinihan. Mapasiyar ko blanay. Basi kung hindi ka na magbalik ha. Ako gani, ginabatyag ko man ang ginabatyag mo eh. Ginagwanta ko lang gani. Dali, upod na lang tang duwa eh. Sige na lang gani. Dali, kido masumpit na gid ni. Ari ng comfort room. Dito yung nagahagi si Rodin man. Doon nagasunod man to siya kay nasa likod ko. Bahala na. Masulod ko sa CR. Up. Lalaki! Oh, shit! CR sang babae na sudlan ko. Miss, sorry ha. Isira ko liwat ang pertahan. Makauluya eh. Basi kung masiling ang babae nga to nga may malain ako nga tuyo sa iya. Ang maayo pa, pulaton ko siya nga makagawa sa CR. Ma-apologize ko liwat sa iya. Ay, sa sobra ko nga kadali. Lain pang nasuddan ko. Si Rodin abi. Giniyag ko yagin kuhit. Nagwa ng babae. Amor? Ikaw? Jake? Ikaw rin babae nga nagsinggit sa sulod sa CR? Ay! Sorry gida. Nagtalang ako eh. Ginulat ko nga makagwa ka para nga magpangayo sang sorry sa imo. Hindi ko abi mo di. Mangakig pakuntani ako. Ikaw man nang gali. Oy, Jake, kamusta ka na? Dire pa kita nagkita ay sa CR ba? Okay lang ako. Pero wala na ako makabalik eskwela pa. Wala na abis ang igasto si nanay kag si tatay sa akon eh. Naubos ang tinago nila sa bulong ko. Nag-aayogin man ako sa kaluoy sang Diyos. Ay, ari ka man. Bakasyones na namon. Kani, mabakasyon ako diri sa aton eh. Pwede bala amor nga sa iba na lang kita nga lugar mambalanay? Do damo gid kita sang istoryahan eh. Amo ganitol? Pabuti pa salamat ka gini kay nagtalang ka. Tani, wala mo ba makita si Amor nga long time crush mo? Abi mo, Meg, pumasyaran ko sa sila balay. Siguro, ginhungod gid sang kapalaran ang natabo. Ati pa salamat ka sa akon tol. Kay nahagaran ta ka magtanaw sa sine. Hoy, pamahawan mo gid ko ha? Oo ara dayon Samtang ari si Amor, kalitan ko ang tion. Jake? Ang matuod. May nobyo na ako dito sa Iloilo. Classmate ko. Si Ferdinand. Isa na gani kami katuig eh. May nobyo ka na gali. Ulihin na gali ako. Tani sadto pa lang. Nagpahayag na ako sa imo. Hindi man lang ako ang isa nga babae sa palibot, Jake. Damo pa man siguro dira Dugay na tani ako nakanubya ko na interesado ako sa ila, Amor. Ikaw gud lang ang gusto ko, Amor. Jake, palangga ko ang nobyo ko. Kag palangga man niya ako. Gani hindi ako gusto nga gubon ang salig niya sa akon. May mahimo pa bala ako?
Tol, kung may mabulig lang kung tani ko si mo, buligan na gid ka. Hindi mo lang magpangasubo. Kahot lang sa dugan ko, Miga. Daw hindi ko gin mabato ng natabo. Napaslaman ako. Kung tani, wala mo lang ako ginagad yung magtanaw sa sini. Kung tani, wala pa kami nagkitain ni Amor. Tol, hindi lang magdula sa paglaom. Okay? Ginasumpa ko, Mig. Hindi na ako magigugma sa iban. Kay Amor na gid lang. Hindi lang magsumpa, Mig. Nano man? Hubin ka pa, ha? Hindi ka ba makapakot sa masunod ng matabo? Hindi mo ko pagadlawan, Miga. Mahipi ko, anay. Para nga may bana lang kalain sa buot ko. Ay, pati mahibi na lang tagadua, Mig, eh. Ginpilit kong kalimtan si Amor. Tapos hindi balikawan. Ginasunlogid ako sa kapalaran. Mahal gani. Kinag-abot ang amigo ko nga taga Iloilo. Mapabulig ako sa iya para nga makapangita ako sa trabaho. Jake, pasensya ka na sa ginadayunan ko, ha? Medyo gamay lang ang pwesto. Pero baratong arkila. Tigulang na bing tagiya sini mo. Pensionado. Gani, daw wala na lang sa iya ang bayad sa arkila. Basta, maistaran lang ang balay nga ini. Okay lang, Miga. Kag salamat gid sa pagpatigayon mo sa akon sa obra, ha? Okay lang na iya. Sino pa bing mabinuligay man? Ay, gali. Karon sa gabi, makakadto ko sa bilasyunan. Ha? Eh, nga, may napatay sa paryente mo? Isa sa mga abiyang ko, na disgrasya sila sa nobya niya. Wala manong babae. Pero siya, na dimalasan gid. Pwede ko ka upod, Meg? Sige. May ganing ngara ka, para may upod man ko. May istoryahon ko dito. Wasak gid galing ulo sa abyan mong inimig. Makaluluoy man siya, no? Ay, di nagaling nubyan niya sini. Bati ko makadto masubong nga gabi kung madala niyang lawas niya. May mga baldam sa mo. Prabi mo bala, Jake. Gwapang nubya ni Ferdinand ay. Gusto nag-eskwila pa? Uy, nagabot na ko nung nubya niya. Oh, nara oh. Nakaluto siya. Hindi. Si Amor? Si ang nobya sang ginahaya ang abangkay?
Ferdinand. Amor, tatlo lang kita ni Mike nga bilin diri sa patio. Madulom na. Dali na. Mapahuli na kita. Agod nga makapahuway ka na. Salamat kit sa pag-unong ninyo sa kasakit ko, Jake. Wala ako maghuna-una. Nga makitain naman kita liwat. Karon nga wala na si Ferdinand. Magpakabakod ka. Naluoy lang ako sa iya, Jake. Tungod isa ka subject na lang ang ginakuha niya sa eskwelahan. Makatapos na dayon siya sa iya pagtuon. Nagatrabaho siya, samtang nga nag-eskwela. Kag nagadayaw gid ako sa kapisan niya. Kapag hindi na niya malabot ang handog niya, napatay na siya. Sino man nabing maguna-una nga maaksidente ka mo sa motor mo man? Isa pa, kung si Ferdinand niya magdala sa motor niya, gahalong ginasa mo. Nadulong na siya sa katapusan nga palawayan. Hindi pabayaan na lang naton siya nga makapahuway. Subong ko lang na binagbinag ang tanan, Mike. May rason galing tanan nga nagakaratabo sa akon kag sa kay Amor. Nakilala ni Amor si Ferdinand, nga kilala mo man gali. Natabuan man nga gindala mo ako diri sa Iloilo, agod sa pagtrabaho. Pagkatapos, napatay sa aksidente si Ferdinand. Nag-upod ako sa imo sa bilasyunan. Kag didto nakita ay kami liwat ni Amor. Sa banta mo, Meg, may tsansa na bala ko nga maangkon ang pagigugma niya. Ambot lang, Mig, no? Ikaw nabi mo, hindi man na madali-dali nga malimtan ni Amor ang abyan ko. Wala na ako sang iban pa nga ginapangamuyo. Nga kuntani, higugmaon man ako ni Amor. At ipaupok lang anay sa trabaho ang tion mo, Mega. Himali mo. Basi kung matalupangdan ka man niya. Basi kung sa pila ka adlaw, matalupangdan ka naman ni Amor. Salamat gid sa pagbisita mo sa akon, Jake, ha. Wala ka gid matak-an sa pagpamasyar diri sa akon. Kabalogid ko nga kinahanglan mo ang isa ka tawo nga mapautusan sang ginabatyag mo. Saan upayhan ako makalimot, Jake? Paano kung hindi ko gid man malimtan si Ferdinand? Matyaga ka pa, ayhan, sa paghulat sang tsansa mo? Hindi ako mag-surrender, Amor. Pero kung wala nang gidman ako sang tsansa, hindi ko na lang ikaw pagtublagon. Magsiling ka lang sa akon. Kung saan mo na ako hindi maluyag na makita. Jake?
Kaluya gid sa lawas ko, Mig. Pila ka bulan na ako diri sa Iloilo. Pero lagi kayo, Hana. Ote, anong desisyon mo, tol? Mapaulit lang ko anay sa amo na. Nagaistorbo na ako kay Amor. Kabalo ko. Ginapilit lang niyang iya kaugalingon nga magpakita sa hakon sang kaayon niya. Bisan pa nga natakaan siya sa hakon. Ay, surrender ka na gala eh. Ate, ambot si mo tol ah. Hindi ta kapagpungga na kung amugin man sinang desisyon mo. Hindi na ako maglisinsya sa iya. Mapauli na lang ako sa Bacolod. Jake, boga bata ka. Sa din ka pala nagkadto. Kaya na kapag ginahulat sa bisita mo. Bisita na eh? Sino? Wala ka ginagpabalo sa akon nga mapauli ka gali. Amor? Ari ka man. Hindi bala siling mo. Hulaton mo nga hambalon ko ikaw kung saan o ko ikaw hindi naluyag nga makita. Oh, wala pa gani ako makahambal. Wala kang nagpakita sa akon. Ginhidlaw man ako sa imo kay. Amor? Ang buot mo silingon. May tsansa na gali ako? Hindi bala. Amo inang madugay mo na nga ginahulat. Oh na, nag-abot na ang tion. Oh, Diyos ko! Diyos ko, madamo kaya salamat sa imo. Ginpamatian mo kitang pangamuyo ko. Wala ko napaslawan tungod sa nga kunugot nga pagtuo sa imo. Salamat. Salamat nga ginbalik mo sa ako ng babaeng ginapakamahal ko. Salamat kid Diyos ko! Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Is this goodbye? Kag diri natapos ang kasaysayan ni Jake, nga iyagan pasakop, kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Hugot nga pagtuo. Sa direksyon ni Marnie Mongcal. Love someone new someday. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants.
Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata.
Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 katuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby!
Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carb. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngagin kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Pagkaroon sa kasugpon sang atong sugilanon, diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salaming sang kabuhi. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. May karelasyon man ako nga isa ka pulis. Ginpahog ko siya nga ipakita sa asawa niyang amon laragway nga duha. Samtang nagahulid kami sa kama. Kag ang pulis nga ato, wala sa mahimo. Kundi nga bayaran ako. Kag dako ang ginbayad niya sa akon. Kag wala man ako ginsuknaan sang akon nga konsensya. Bangod nagabaligya man sila sang siya po. Nagsiling siya nga ifa-salvage niya ako. Apang nagsiling ako nga kon may matabo sa akon, may tawo ako nga among mapalaptas ang tanan ni ginahimo namon sa bugos nga syudad. Kag wala sila sa mahimo, kundi nga maghipos na lang. Nagmilyonarya ako. Nagdamo ang akon kwarta. Madamo man ako sang stock sa iban nga negosyo. Kinkilala na ako sa patag sang negosyo. Kag nalambot ko na ang putok-putukan sang akon nga ambisyon. Kag si Junfig, ang akon anak, nagdako nga nagagusa sang amon mangkad. Siya ang akon bugtong nga anak, nga amo ang manunubli sang tanan. Ginpanugyan sa akon ni Attorney Bartolito, nga mabuhat na ako sang akon katapusan nga panagubilin. Ay, gusto niya nga isaylo na ang tanan ko nga manggad kay Junfig. Apang nagpamalibad ako,
Nagsiling ako nga hindi pa ako tigulang. Agod nga maghimo sang katapusan nga panagubilin. Naakig si Junvic sa akon. Kag amo inang rason nga nakilala ko, kag nakita ko ang ginatago niyang batasan. Tubtub nga gindumtan niya ako nga mapatay. Agod nga siya na manubli sang akon tanan nga manggad. Amo inang nabatian ko nga ginahambala nila ni Tanis. Kag kung makuha na niyang akon manggad, malibot sila sa bilog nga kalibutan. Ay, ang akon bugtong nga anak. Nagahandom nga mapatay ako. Agod nga makapagusto sila sang akon caregiver. Ay, matahom si Danis. Kag amo inang iyagin kamit. Agod nga mahigtan si Junvic. Apang nakahibal ako nga hindi kontento sa isa ka babae lang ang akon anak. Ang kaayo nga ginapakita sa ako ni Junvic, pakuno-kuno lang. Apang sa sulod, kinamulay niya ako. Kag ang ginahimo ko, amo nga magpakuno-kuno man sa nahibalaan ko. Kag wala lang mahibali ang pagligad sang panahon. May edad na ako. Kag karon, natukiban ko pa ang malaing nga batasan sang akon anak. Kag amo pa ining nagpaluya man sa akon. Nahadlok ako. Nahadlok ako sa kay Junvic. Kinapaabot ko nga tag sa kagabi, masulod siya sa kwarto ko. Kag patyon ako. Amo inha nga wala ako nagakatulog. Kinabantayan ko siya. Agod nga hindi niya ako mapatay. Pangod may ginahandom pa ako sa akon kabuhi. May ara pa. Hi, Mommy dear. Bay, Junvic, iho, ikaw gali? Nakibot ako nga makita ko ikaw nga nagapungko dire sa may garden. Kag nagatulok sa imo mga tanom nga bulak. Basi kon makapalain nina sa imo, Mami. Ang imo yaya, sa diin. Nga ginpabayaan kanya dire sa idalom. Junvic, maayo na subong ang akon nga pamatyag. Kag amuin na nga nagpadulong ako kay Daisy diri sa idalom. Kag siguro dugay-dugay ara na siya. Agod nga ibalik ako sa akon hulot. Ako na lang mabuhat sina, Mami. Hindi. Hindi na lang, Junvic. Hindi na lang. Bago ka lang nag-abot. Si Daisy na lang ang makuha sa akon diri. Ako na lang gani. Dali na mi. Hindi. Hindi na ako pagpilita. Ginpalayo mo ang imubot kon sa akon, Mami? Nahadlo ka bala sa akon? Bay, nga mahadlok ako sa imo. Anak ko ikaw. Kagusto ko lang nga mabulig sa imo, Mami. Base may kantuan ka pa. Hindi ako maluyag na maisturbo ka, Junvic. Si Daisy na lang ang makuha sa akon diri. Isa pa, wala pa ako maiyawi sa pagtanaw sining mga bulak diri.
Okay. Kung mo ilang gusto mo, mami, ikaw ang mahibalo. Sige, mauna na ako sa imo. Oo. Oo, iyo. Ato na siya. Diyos ko. Ano palang natapo? Kalain sang ari sa pensar ko. Napaminsar ko. Nga basi kung itikwang niya ako sa hagdanan. Agod nga mapatay ako. Kag magsiling siya nga nakadanlog ako. Isa ina ka maayo nga pagi. Agod nga mapatay ako. Kag madula sa iya nga banas. Kabay pa nga nagsala lang ako. Kabay pa akong tani. Halos nalibot ko ng bugos nga syudad. Apang wala ko pagid makita si Danis. Sapat nga babae. Makawat. Wala pa sang bisan sino nga nakabuhat sinisakon. Siya pa lang. Apang hindi ako mag-untat. Tugtog nga hindi ko siya makita. Hindi ako mag-untat. Kag si Mami daw nahadlok siya sa akon. Nakabatsyag na bala siya sa akong tuyo sa iya. Kaya na nagaplano ako nga ihulog ko siya sa hagdanan. Sa sina piho na nga matudas siya. Kalawig na sa iya diri sa kalibutan. Kinahanglan nga mapatay na siya. Kinahanglan nga makuha ko na sang lubos ang iya manggad. Agud nga makapagusto ako sa pagtuman sang tanan ko nga gusto. Apang sa subong daw pariho lang nga ginagapos niya ako. Bagod hindi ako makahulag. Tubtob nga wala pa masaylo sa akong ngalan. Ang tanan niya nga manggad. Gani kinahanglan nga matudas na siya. Nahanda ako ng imo pa niya, punday ada. Gusto lang ang tiun nga ini para nga magkaon ka. Kaya alas 7 naman galis ang gabi yo. Dason, mahimo ka na nga makapahuway sa imo kwarto. Kag dason, amo ang pagtulog. Oo, Daisy. Amoy nagbuhaton ko. Ay, ambot. Ambot kung anong matabo sa akon kung wala ka. Wala man sa may matabo sa imo, day. Kag nalipay kuya nga bisan paano. Nabuligan ko ikaw. Si Junvik. Ato pa siya sa iya kwarto? Naglakat na siya, day. Kaina pa. Amo gali? Tadali na, day. Kay dalon ko na ikaw sa komedor. Oo. Oo, Daisy. Sige na. Mahimo ka nang makahalin, Daisy. Matulog na ako. Ati uho, day ada. Good night.
Ato na si Daisy. Karon, isukso ko ang akong bayo nga nasampawan sangkot. Kag magamit ako sangkot nga naputos ang akon nga ulo. Matakurong ako sang malapad nga tualya. Agod matabunan ang ako nawong. Karon, malakat ako. Manaog ako sa idalom. Barangay Saging-Saging. Amoy ng siling ni Daisy nga ginaistaran sang duha ka bata. Nga ginatawag kay Carmel kag Betsy. Mapadayon ako sa paglakat. May masugata ako nga lalaki. Mayong gabi, Lola. Maayong gabi man. Mapadayon ako sa paglakat. Hindi ako maluyag nga makighambal bisan kay Sido. Malayo na ang nalaktan ko. Kalapad gali sining barangay Saging-Saging. Malapit pa ini sa factory sang sapatos. Anay ka. Kung may factory diri, patod nga sa palibot lang nag-aistar ang mga obreros. Sa unahan, may nakita ako nga mga tinumpok ang mga pamalay. Pasi ko nag-aobra man sa factory nga ina ang banan ni Sylvia. Ang maayo pa, dira ako makadto. Mapauli na ako, Sylvia, anak. Basi kung maulihi ako sa last trip. Tay, idulong ko ikaw sa mayor nga dalan. Hindi na. Nagahampang sang Scrabble ang duha ka bata. Hindi na pagtublaga. Updan kanila Diin pala si Mike kag si Larry. Naghapit pa sila siguro sa singalungan, Tay. Nakaibalo ka naman nga maluyogan magkanta si Larry. Nakasunod gid siya sa akon. Sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang atong sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Mga salamin sa kabuhi. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Huwag kang umatras, huwag kang huminto, huwag kang mapagod, huwag kang sumuko. Alam mo naman sa dulo nito, ang pangarap mo'y naghihintay sa'yo. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!
Dugang nga impormasyon angot Isa sa mga